Po naton subong ang mag-asawa no nga si Ma'am Raquel Mahinay kag ang bana niya nga si Joven Pipoy Mahinay. Amo ni sila makasama ang Iloy kag amay isang bata nga pito ka tuig nga ginapasunit gin himuslan kag ginpatay kag gintapok diri sa may cell site sa may barangay Go Estancia Iloilo. Ay no nga masakit ni sa pamilya nga balik-balikon but ara kita diri subong ang Saragan News Live Station may cash abi nga idulong diri subong kag haliman sa mga followers naton nga ihatag diri sa ila. By the way, ma'am, una-una condolence gid. Nakapuli ng inyong anak diri sa inyong balay. Oo. Kamusta, ma'am? Anong investigasyon subong sa kaso sa inyong anak? Wala pa man ginagawa ng pasubong sa mga kapulisan. May suspect na sila. Wala pa man gid kay ginaano pasubong sa kapulisan, sige pa gani nila pinangita subong. Tuway gid sila sa may hinahambal kung Wala pa man ginaano pa man nila ilang makano kami hambalong kung may ara na gid man. May ara man sila na doon na surveillance nila pero doon hindi sila sigurado. Kay dapat sirbulong gid man ako sa mga pulis kay biglay man sila makasala mo. Kung nga kung lang gani bisan makadakpan na bala bisan sa ng kabilog makuhan gid ang ustisya sa akong bata. Ustisya mo lang ako na sa akong bata makapahuway man kami, makapahuway man akong bata sa iya kamatayon. Ang ginangako na pangayo lang sa Ginoo. Ginbotok sa inyo. Oo. Kanong resulta? Wala pa man gid kay ang bali Pindig ako pa no man. balan man kami di sa doktor kung ara na gid man. 10 days pa yung among ginahulat na mabala na mo ng result Sino ng bata. nag-autopsy sa iya? Si doktor ano. Basta doktor to sa Negros Wala kami kaano kako sa iyang ngalan. ngalan. Kanong subong, ma'am, ikaw bilang Iloy, nabatyagan mo nakita mong bata mo nga mga sitwasyon? Pwede ka sakit pero batulo na mo. Sakit ito sa mga Iloy kag amay kag sa pamilya na ako. Do hindi na amo niya nga mabato ng natubo sa among bata. Nakita mo, ma'am, ang sitwasyon sa bata mo, personal. Oo. Tanong niya nga nga sitwasyon pagkakita mo. Ano gid ang damage siya, ma'am? Ikaw personally nga Iloy, nakita mo. Ang ulo gid eh. Ang ulo ya. Tapos Tapos ang paglugos man sa iya, tanan ang makita. di daw ang bata daw ay man nagapakita sa damgo mo nga kung ano. Ga ano-ano man nga nagahibi kapangay bulig. Share ko pa ngayon sa bulan. Aha. Amo nang din kami katulog siyang asawa ko. Ay tungod wala pa pangayo gid akong bata sang justisya sang pagpatay sa iya sir. Nga amo na gambal gid siguro sa akon nga pabuligi ko nga matagaan ni justisya ang kamatayon ko. Kay may Ma'am Raquel, ma'am, sa imo nga sa imo lang kilala sang bata mo ang nagimo sin sa iya. Ubot wala pa man ko Nagimo mi, ma'am. wala ko kabalo pa kay iya man lang kon sa akon, pangayo mo lang sa bulig sa akon. Ma'am, sang sa naman natabo? Sa 19 sang Sinabi no, December 19. Oo. Di ba sa hapon, nagpuli pa siya dali? Kaya di ba, i-background taran sa aton yung mga kauturan? Di ba nagpaligo to sila sa eskwelahan? Oo. Upod siyang magulang niya, kag mga upod niya nga mga bata. Oo. Nagpuli siya di, para nga mag-linis, tama? Oo, kag nangayo kwarta sa akon nga 5 ka piso kay bakal akong tinapay. Tapos, Tapos lumakat man lang sa kay abi ko mabakal gid man sa tinapay pero wala na sa kabalik. mga ano oras na to, ma'am? Mga alas 4 gid ya. Ari ka pagkikitid lang. Oo, ari ko diya pag pangayo sa ako ari pa ko diya. Di pagkuha niya sang 5 pesos, sang 5 ka pesos, naglakad siya dayon. Naglakat siya kay mabakal sa kuno tinapay. Wala siya nagabal nga mabalik to siya. Ito sila. Wala, pero ang magulang ginabala niya kuno ang magulang nga mabalik sa kuno sa eskwelahan. So sa isang magulang gibantayan manila kuno ilang mangon, ay wala na nila nakita kay wala kuno kabalik.
Ang alagyan abi diri pa kato sa inyo sa eskwelahan diri sa inyong barangay duwa no diri sa may kung magaling ka mo diri sa inyo nga balay pwede nga diri sa maagi sa Too or diri sa may wala. Which is amuning kilid sang tower. Tama may alagyan dira. Tatlong alagyan mo. May lapos na dapat kato sa eskwelahan. Oo. May kasada nga ni nga sa kilid sang tower. Tama. Oo, gasuot sila dira ko sa halambre. Oo. Dress na ko na baagi, cyclone wire. So daway gawan na dapat malay. Diri sa ubos may pamalay. Balay man daw tatlo blada kabilog. So Ika-4 gari abi yo. So hindi anyan niya sang pagkuha niya isang 5 pesos sa imo, dira sa nag-agi, pabalik dito sa eskwelahan. Ruway Huwag man kami Huwag nakita mika- siya. ano, Kaya amon diri sa gidya, namon niya nakita. ano mo? Iya pag dalaga niya din sa babaw namon sa amon balay. Balikid ko sa kuno Dira sa namon niya nakita na yan akon. Das na ako nakita. Ang Ambal sa dalaga mga siya. magulang niya. Nga mabalik ito sa kuno mo kay amo nang kanya kay nag-ilis sa gani pag nangayo hindi makay ano kay hambal sang subang nakon din pa puli na akon bata nga si Anan kay Anan ilis sa to kay natugnawang ka na kaya mo man nagpuli man to akong bata kaya mo to ya pagbalik ya nga nangayo pa sa 5 kay mamaya na Hindi mulan ayan, tong mga pagbalik niya dito sa eskwelahan, sa magulang niya nga mampang ang taniluan, nasugatan niya ang suspect. Mugid guro eh. Ama mo gid kay kon kwan lang Kadugayon mo bag ulang gid na nga tabo. Oo. kay may nakakita da si kasatunton nga single nga gaandar ay do sa waay man lang to sa iya ya way man nabi na klaruwan sa akong pakaisa kung ano gid yang motor ay way man to ya kay nagwa sa da malunggay mo ikuan niya sa utan bala upo diya man gani iya kaedad sang laki ko nga bayi kagang siya pagkabata nga gamay. Pero ang kaalagi na sa karsada nga na, mga pumuloy man dito sa piyak na. Oo. Oo, may galagi. Pero sari-sari, sir. May Hindi damo mo yang na ano kay kadamuon sang tao bala. Pero kung pangayaw ka, sumit kayo daw damo, jabi pangayaw mo. Sa Oo. inyong mga barangay, sumong kayo may mga housing, jabi kayo mga bahay. Kung pangayaw ka, mabalaan mo nga ang tower nga nada, o kung sa puno sa tower nga na, maligwi na da, nga way na dagawag yun sa riyuhan. But sir, kay kung kami gani nga tumandok, balaan namon da nga maligwin gid man na dira ya. So kung silingon, may posibilidad nga ang suspect tumandok, nga balaan niya, nga maligwi na da, kag pwede niya nga dala dalawang ng bata. Mugid sir eh. Gawa mo na. Oo. Pero ako niya sir sa nakuan ko hindi gid tumandok man galindre lang saya nagdugay. Sa kadugayon mo o sa isa mo da kasi mana sunado mo na da. Libot-libuton mo lang. Ang tawag yang nga pangayaw inang gapamangkot ya gatalang-talang na basiyang og giniya inaya tod pangayaw na sa prod nagdugay na dire amo na nga sunado yan ang gugo Anyway, kay taga-dire ka mo, may suspect ka mo. Sa inyo lang nga duwa, Ako yung sir, do wala pa. Oy. Da kung pagigpega ulat gid kuya sang kuha resulta sang kapulisan kay kung wala man untat ang kon sa kapulisan mo. Oo. Kasagid ko sa kapulisan nga masolbar gid na yung problema namon. so duway ka mo sa suspect nga pwede bi mag-imo sang ina nga natabo sa bata yung nga taga-dire. Wala pa man sir. Amon sir gina ano gani ginatingwaan masang mga pulis ay sa amon man mismo nga kung ano di mo gapangayo ko bulig ilang kung sino man nakakita bala buligan na kami nila nga matudloin ang suspect kay matagaan bala hustisya ang kamatayan sa akong bata amo na ako napangayo sa ila kung sino nakakita sa ila Oo. buligan man kami nila Why sa Nga, CCTV ano? na di sa inyong barangay? Wala man sir. Uba manabi na da sa eskwelahan na tabuan siro. Ikaw Wala man sir kay guba na da ko no dati mo kay dati dang ginobrahan ko da sa babaw. Na wala na da CCTV sir. I know nga masakit man ni kay Sir Pupoy kay siya nga may pro I know sa ikaw nga Iloy I know nga mas masakit sa simo kay ikaw nga Iloy. Ikaw pila mo nga bata? Ikatatlo. Tatlo. So duway ka mag-expect nga matabunan sa bata mo Oo nga. sir eh wala pa sa sobrang Uy kami ano wala, sa ano drag kuya na halin sa gakamang pala ko asa mo ni edad ko why di may natabo nga amo niya sir sa akong palang bata. Drag kuya nagdako sir mo sa lula ko.
Kay napatay ako na may 3 lang kabulan ng edad ko. Nagpa-Manila si mama, dire gi kuya nagdako sa tigulang adi nga lula ko yaw. Dito way gid dapat. Way na yan may natabo. Tagaruwas. Tagaruwas ka. Kapag anak ka sa Popoy. Oh. Sige, basi may mensahe ka sa mga nakabalo abi, mas nagahipos-hipos lang sa may nakabalo sa natabo sa bata mo. Anong mensahe mo Mensahe mo mga? ba? Kung sa iya man da, kung nabalaan niya man, tani isugid niya man sa amon para hindi kami mga budlay. Maluoy na lang sa sitwasyon sa among bata. Walang kita sa gila, hindi kang buot. Sige, pasensya gid ko. Sir, ikaw ba? Kung nagapamati ka man nga nagimo sa akong bata, maluoy ka man na kuwanin man ang bata ko na Kaya sa station. taga-anesthesia bala sa nga akong bata, maluoy ka man nang may balatyagon man kamo, may balatyagon man ako nga para sa bata nakon nga ining na disgrasya nyo kung gapamati ka man pagsuko ka na lang bala kay para hindi na madugangan ang imong sala maluoy ka man sa akong bata. Sige. Anyway, asan ang lubong ni ng bata? Sa 11 ni ang schedule ya. Oo. Alas 9 sa aga ang iya misa sa simbahan. Pero ang result sa autopsy ara na. Wala pa sir. Sige. Ma apat pa lang subong kadlaw iya ano mo isip namon. Sige. Bali anong pakadlaw. Salamat din pasensya din sa kanda na pukaw pa ang balatyagon ni Ma'am Raquel. May kwarta kami diri nga ihatag no sa mga followers naton kay may interview naman na time si Sir Popoy so may mahatag kami sa Saragan News Station may cash kami diri nga ihatag siguro natin sarili siguro nga tayo ipakita naman naman era. So at least ari kami diri para nga maghatag sa ang cash sa inyong nga pamilya kay may naluoy man sa mga followers naton alin sa mga followers no sa Saragan News Station mga kasama kay sa mga gusto pagid ba nang bulig kasi gusto niyo magbulig sa inyong pamilya kay ahit po ginis ka pigado pero ginis ka pigado so muna nga ari kami diri subong para maghatag sang cash sa inyong nga pamilya kaga sa mga gusto magbulig pagid no sa mga followers naton pwede ka mo diri ka direkta kadto sila nga barangay para nga maghatag sang bulig kay pertiginis sa kapigado pobre ginis sila mga kasama so